Ang mensahe sang tatlo ka manugtunda nagahatag sa aton sang pagpili kung sino ang aton pagatumanon kag aton pagasimbahon labi na gid sining adlaw sang katapusan. Ang pagtuon sumong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review o kon pag-sit-in sa ngaton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo nga version sa ngaton Sabbath School lesson kada semana. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa ngaton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morse, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong nga masunson nga host sa siningatong programa, ang Pagtuon Subong. Ari ang aton duwa ka mga membro sa aton mga panel, mga kauturan. Amo ni sila ang mga resource persons nga perminaton ginagamit diri sa pag-review sa aton nga leksyon. Ang una na akong pakilala sa inyo si Pastor Chris Berian Luaya, originally halin sa Biliran Province. Ari na siya diri subong sa CPAC tungod sa pagtawag sa School of Theology sa iya nga manginisa sa aton mga professors diri sa aton nga School of Theology, mga estudyante nga nagakuha pagka-pastor. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, kag sa tanan nga mga nagasubaybay sa aton nga programa ang Pagtuon Subong. Kabay pa nga may makuha kita nga pagtulunan, leksyon sa aton nga review. Yes, thank you. Ikadua mga uturan, si Pastor Dr. Rafael Carado, originally halin sa North Cotabato. Dugay na sa diri upod sa iyang pamilya. Siya isa sa aton mga professor sa School of Theology. Labi na gid sa applied ministry subjects, kagining aton nga natunan subong ang Daniel and Revelation. Kagiban pagid nga mga practical subjects diri sa CPAC School of Theology. Doc Raf, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor Chris, sa tanan nga mga kauturan, naton nga mga Ilonggo, sa Tibok Negros, Panay, kag South Cotabato, kag bisan diin pa nga dapit sa kalibutan. Kabay pa, maga-enjoy naman kita sa pagtuon sang aton leksyon sa sininga semana. Yes, and that's correct mga kauturan. Ari na kita sa leksyon 9 para sa Mayo 25, Tobtob Honyo 1. The Foundation of God's Government. Apang sa hindi pa magbasa si Pastor Carado sang aton nga sadsaran nga teksto, aton na ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningati ang ginoyari kami nagapalapit sa imo. Una bes nagadayaw sang imo pagka-Dios. Kag sang imo pagkamahigugmaon bisan kami makasasala. Imo kami ginpasaylo. Niyan imo kami gintagaan siningay gayon nga maga-lead out kami sa diskusyon sa sining nga leksyon. Kabay pa Ginoo nga ang balaan nga espiritu magapanagiya sa amon mga huna-una kag mga tagipuson. Hagud to nga mahangpan ini sa amon nagatumalanaw kag sa amon mga nagapalamati. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, Pastor Carado aton sadsaran ng teksto. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Bugna kapitulo 12 bersikulo 17. Ang Biblia nagambal niyan ang dragon naakig sa babay kag nagkadto sa pagpakigaway sa nabilin sang iya kaliwat nga nagabantay sa mga sugo sang Dios kag nagapamatuod kay Hesus kag nagtindog siya sa baybayon sang dagat. Yes, and that's correct. Sang nagligin nga Sabado mga kauturan, Pastor Chris, Pastor Rafi, aton gintunan ang sanctuaryo. Yeah. Karon naman aton tunan mga utod sa sininga semana ang bahin sa foundation sang gobyerno sang Ginoo nga mo ang kasuguan, amo ang gugma
amo ang grasya. Kag partly we will be studying about atong padayon ang ginhimo ni Kristo dito sa pinakabalaan nga hulod sa sanctuaryo sa langit. Yes, Pastor Chris. Ano pa ginahimo na sa puan sa atong introduction? Sa atong introduction, Pastor Tomado, ako nga nakita diri ang issues ang worship. Considering nga ang dako nga pagsumpunganay ang Tema. sa sining tatlo ka bulan about worship. Sa una, subong kag sa palabuton, ang issue is about worship. Kag may mga pamangkutanon about worship. Sino ang ginasimba? Sabat sila ang Ginoo. Okay, paano simbahon ang Ginoo? Pagi sa pagbantay sang adlaw nga nagpahuway. Kag nga simbahon naton siya tungod kay siya ang nagtuga sa aton. Yes. Amo na ang aton Nga palabuton. palabuton. Nga aton italakayon sa sini nga semana. Idok na Sa konteksto sang Great Controversy, ang gugma amo ang foundation gid sang panggobyerno sang Dios, kag amo ini ang gusto sang yawa nga bungkagon, ining foundation nga ini. Kag aton tun-an subong nga semana nga ini nga konsepto makita man naton sa doktrina sang sanktuaryo, nga bisan sa sanktuaryo nga doktrina sentro ang napulo ka sugo, kundiin ang Sabbath ara dira, kag ini nga mga kasuguan amo ang or nabug-os sa ginatawag nga gugma nga amo ang again foundation sang panggobyerno sang aton Dios. Yes. So, kag di amo na balang mga kauturan, sang una gid sa unang nga leksyon naton, nga gugma ang foundation sang Ginoo sa langit. Pero nga ang may nagwa pa nga isa ka yawa. But hindi na naton na-discussan mga kauturan. So ari kita sa aton nga Sunday, the sanctuary and the law. Balik ko sa imo, Doc Raf. Yes. Ano na diri ang it's about the 10 commandments, okay? Kag ang 10 commandments ara sa sulod sang pinakabalaan nga ulot, sa sulod sang Ark of the Covenant. What's the significance, Doc Raf? Kanami May ara ako nga nabasahan bala nga or na ano nga isa ka daw halang balanon nga sa sini nga kalibutan may ara balaan nga syudad ng nasyon amo na ang Israel. Kag sa Israel may balaan nga syudad amo ng New Jerusalem. Sa New Jerusalem may ara balaan nga lugar muna ang sanktuaryo. Sa sanktuaryo may pinakabalaan pagid nga lugar. Amoy na ang most holy place. Kag sa sulod sang most holy place may pinakabalaan pagid dira nga butang. Amo ang the Ark of the Covenant. Kag sa sulod sang Ark of the Covenant may balaan nga kasuguan ang 10 commandments. Yes. Kag sa tunga-tunga sang commandments kung imo pagid basahon may tawag pagid dira nga balaan in which amo ang adlaw nga inog pahuway. So diri mga kautoran kung aton i-connect ang aton leksyon sa nangligad nga Sabado, pagsulod naton sa sanktuaryo hindi mo makit-an ang napulo ka sugo tungod kay ini natabunan kag nasulod ini siya sa box nga gitawag nila Ark of the Covenant. Kag babaw sini amo ang ginatawag nga mercy seat ang iyang cover. Yes. No? Karon akon i-explain nga ang kinanglan kaviran ini kag diri sa cover nga ini diri ginawisik ang dugo. No? Kag nga dira gid ginawisik ang dugo sa ibabaw sang Ark of the Covenant. Akon karon i-explain back to kag amo na kay isa lang na sa isa ka tuig. Isa lang sa isa ka tuig. Yes, the Pastor Chris, ang atong leksyon sa Sunday, ka-mention man about the Day of Atonement. Okay. Yes. Ang the Day of Atonement, amo na siyang gina-consider nga Day of Judgment because it involves repentance, soul searching, refraining from all work am nang naari diri sa aton nga leksyon. Pero may na-realize ako diri Dr. Tomado sa sa aton nga sa Sunday. Ining cross kag sanctuary. Wala gid na nagkuan wala na nagbulaganay ang interrelated ba ang duha, cross kag sanctuary. Kay without the cross there is no sanctuary.
Kag kun wala sanctuary, incomplete ang cross. Kay may nabasan ko nga libro, si Norman Galit siguro ang nagsulat. Wala ko na cite na sala. Ining cross ko no. Amo to siyang salvation supplied, gin-supply ang kaluwasan. Pero diri sa sanctuary, dito gin-apply. Kung ano ang gin-supply dito sa cross, amo ang gin-apply dito sa sanctuary. So, hindi gid kuan ginin duha, konektado ginin duha. Okay? Kag diri sa cross, it proved that the law is unchangeable. Ang kasuguan kiti ang topic naton sanctuary and the law. So napamatud-an diri sa cross nga unchangeable ang kasuguan because kung unchangeable pa ang kasuguan, hindi na siya magpakamatay sa cross. Kag ang sanctuary proves that the law is continuous. So ang cross, ang law dito sa cross unchangeable, sa sanctuary ang law is continuous. So that is in contrast sa mga ginasiling sa iban nga sang napatay si Kristo sa cross, nadula na ang kasuguan kay ginlansang na dito sa cross. Which is hindi siya mag-fit kay nga kung ano ang sa cross unchangeable ang law, sa sanctuary continuous ang law. Yeah. And that's correct. Thank you, Kid. Doc Raf, can we find mercy sa sanctuary? Yes, of course. So, ang mercy seat. Amo to gay na ang mercy seat. So, ako anay i-connect sa explanation no nga paano naging let's say ang kasuguan bala no naimo nga sentro sa sanctuaryo. Number 1, si ambal nila nadula dito sa cross. Amo na imo emphasis nga may naghambal nga nadula na dito sa cross ang kasuguan. So diri sa aton leksyon nagapabatuod nga ang cross wala nadula. Kay number 1 ang kasuguan ato sa most holy place whereas si Christ napatay diri sa holy place. Sa gawas sa courtyard pa, wala pa sa holy place. Dito siya sa courtyard napatay. Kaya dito ang offering mo. Dito ang offering. Napatay ang mga So dito siya napatay. Meaning to say, unta, kung nadula na ang kasuguan, pag sulod mo, wala na dito ang kasuguan sa sulod. Okay, that's number 1. Number 2, ang ginhambal sa bugna, nga sa nagtangla si Juan, nakita ni Juan ang langit kag ang tabernacle, gipakita sa iya, kag dito nakita niya ang Ark of the Covenant. Meaning to say, kung si Christ napatay sang 31 AD, and then nakita ni Juan ang pananaon sang 90 AD. 90. So, 91. Nauna gid ang cross bago ang nakita ni Juan ang kasuguan. Meaning to say, wala nadula ang kasuguan sa cross, kay nakita gyapon ni Juan dito sa langit. Okay, kadto ta sa mercy seat, no? Mga kauturan ang ginadil sa most holy place ang salagid. Now karon aton gin mabalaan sa Biblia Roma kapitulo kana bala ang bayad sang sala 6 bersikulo 4 ba na 3. Ang bayad sang sala kamatayon, no? Ang tao once makasala mapatay gid siya. Kag ang kasuguan amo na ang nagademand gid niya sang blood actually. Nga ang ara ang kasuguan dito sa most holy place kay amo na actually ang nagademand sang blood. Now karon once ang tao makalapas sa sugo dapat mapatay gid siya. Supposed to be mapatay gid siya. Galing tungod sang dugo ni Kristo nga ginpaagas dito sa cross bilang substitute, inang dugo amuto ang ginwisik sa babaw sang mercy seat. No karon pagwisik sang dugo dra sa babaw sang mercy seat, naghipos ang kasuguan. Ang demand sang kasuguan natuman. Satisfied ang kasuguan tungod sa dugo ni Jesus Christ nga ginwisik dira. Actually, mga kauturan, kung wala inang dugo, sigurado ikaw kag ako amo ang mapatay. Amo na ang significance sang mercy seat. Okay, pwede, Pastor Chris, with that kind of contention, pwede nga wala na lang kasuguan para wala demand ang dugo. Para wala na lang mapatay. Wala na lang sing mapatay. Why para wala na lang mapatay? What do you think? Dako na nga problema. Sa aton nga manding election, the immutability of the law. Dako na nga problema kay ang kasuguan, amo siya ang transcript of God's character. So kung ano ang Dios, amo man ang kasuguan. So kung imo na nga kuha ng kasuguan, wala na Dios. Wala na Dios. Which is hindi mo na makita ang karakter. Wala na, di na makita. Kag in the issue sa great controversy, mapamatudan sang Yawa ang iyang claim sakto. Di ba may mga claims siya sa great controversy issue, may mga claims siya nga ang Ginoo, injustice, unfair. Ang kasuguan ko ana siya inang
kinahanglan na siya Islam kay useless na siya nga Too much na siya. no. So karon kung wala na to dito, nagdaog si Satanas sa iyang issue. Siling ang universo, uy, daw sakto si Satanas. Di ma-reveal ang sakto nga karakter sa Diyos. So as there is atong leksyon is, God's law is the transcript of God's character. There is that kind of immutability para sa immutability, unchangeableness sang karakter sang Since ang law is the expression of God's character and God is immutable, therefore the law is immutable as well. Kaya kung magliwat ang kasuguan, liwat ang pagkakarakter sang Ginoo. And that's what do you think, Pastor? Idalom sang ibabaw sang Ark of the Covenant, no? Kaya ang acondry is more on type and antitype. Ibabaw sang Ark of the Covenant, ara dira ang ginatawag naton nga dalawa kerubim dira, di ba? May kerubim dira nga nagatubangay, naga-cover sa ilang nawong kagwad. And then sumala pa nga ibabaw sinang kerubim, ara dira ang ginatawag may ara sa tunga-tunga sina may ginatawag shikay na glory. Ibabaw sina sumala din si Soy. Amo na dira ang trono sang Dios. Meaning to say, paghambal sang Diyos sa kay Moses, Moses, himuhi ako sang sanktuaryo. Kay gusto ko makig-upod sa inyo. Meaning to say, gusto sang Diyos i-establish ang iyang gingharian upod sa tao. Meaning to say, kung ara ang iyang gingharian, ara man ang iyang panggamhanan. Kag so kung nakita naton nga ara dira ang iyang panggamhanan, okay, idalom sina amo ang Ark of the Covenant, in which ara dira ang kasuguan, very big significant pala nga ang trono sa Diyos, once naga-exist ang trono sa Diyos, kung ini nakapundar sa gugma nga amo ang kasuguan, hindi gid pwede walaon ang kasuguan in a sense nga foundation ini siya sa trono sa Diyos. Because the law is love. Law is love. And God is love. God so is hindi mo na i-separate sila nga duwa. Ngay, maintain mo ang pagka-immutability sa Ginoo, ang pagwala, pagbalin sa Ginoo, yet ang kasuguan, balinon mo o liwaton mo. Paano naging gugma? Amo ni karon no? Paano naging gugma ang kasuguan? In which it demands blood. It demands blood. Kaya kung masupak mo siya, kamatayon. No? So paano siya naging gugma? Paano naging gugma ang kasuguan? Sa sining nga konteksto bala? So sa akon nga pag-intindi, Pastor, nahimo siya nga gugma in a sense nga the Lord deals the problem of sin. Hindi niya ginaalaw. Once nga may problema sa sala, ara ang Diyos nga naga-deal sang sala. Kaya hindi gusto sang Diyos nga masagulan ang iyaging harian sang any taint sang sala. That is why ang Diyos gugma. And that's the accusation of Satan. Inang imong question, paano ang kasuguan gugma? That's the accusation. That's the accusation. Kamu ginayaan mo ng great controversy. Ngalin pa sa langit. In which a lot of people were not able to understand. Only very few. And we are blessed, mga kauturan, nga kita mga Seventh-day Adventists because we have this kind of truth. We have this kind of concept. And then, no less, sa atong eleksyon sa Monday, no less than John Wesley as well attested that the law cannot be changed. The moral law. Pwede ang ceremonial law, ang paghalad-halad, pwede, but the Ten Commandments, which is the moral law, stands forever. That's why, siling ni Kristo, ako na ang halad, hindi na kamo maghalad. Kaya kung maghalad pa tayo sa mga hindi na makuha sa halad man. Huwag tayo sa karnero, huwag tayo sa mga ni. But we are blessed nga si Kristo amo ang aton katapusan nga halad. Pastor Chris, do you have something to tell? Wala na ko sang ikahamba, Pastor, sang Sunday. That's just yes. That's why it's immutability. Immutability, okay. Do you have something to share? So nahambal ko nagagina nga God's law is the transcript of His character. So God is immutable. So meaning God's law is also immutable. Immutable. Kag ako nung masiling is because God's law is immutable, unchangeable, hindi si Kristo makapalagyo sa cross. Hindi siya ang issue sang Yawa, gusto sang Yawa nga di makalambot si Kristo sa cross Kay it will reveal His character Okay? So karon ang punto diri is kung wala ang cross,
wala man ang sanctuary. Okay? Kag ang kasuguan dito sa cross, amo man ang kasuguan nga atuto sa sanctuary. Amen. The same. Yes. The same law. Yeah. Okay? Nga ginabaisan diri sa cross, amo man ang law nga ato sa sanctuary. Wala nagaliwat. Kag ang Dios wala nagaliwat. Pasalamat kita sa Ginoo nga wala siya nagaliwat. Kaya kung nagaliwat mo, kita kaluwasan. Wala kita kaluwasan. Kung lain-lain sa agalan sa Japon, para sa tawang Diyos, tiwag kita. And then another thing, the law was written by God's finger. Ina kita mula mga kauturan, isa pagit ka punto, amo nang written by God's finger. Kining aton kamot, perma nato ni. What we have signed is really what we are. Kung ano atong kamo na ginpirmahan ko na da sa aton pa ako na ang magatindog sa kay ginpirmahan ko. The law was written by God, so gates gatindog nino ako na kaya ako ginaya nagpirma sina ako gina nagsulat sina wala lang namin sindihan sa katawan. Yes. Another pastor is last week aton gintun-an nga may ara sa sanctuary sa langit. Yes. Kag kung may sanctuary sa langit, may Ark of the Covenant. Kay siling sa atong leksyon, ang original ara to. Yeah. Atong ginpakita diri sa tao. It is just a replica. No, sang tuod nga kasuguan nga ara sa langit. Okay? So wala sa atong leksyon. So bisan madula man niya ang bato. Kaya wala ta hindi ta naman kita ang bato subong. No? At ang bato amo ni guro ang nasulat diri sa ang nasulat sa bato amo ni nasulat sa Exodus kapitulo 20. Amo ni ang ara sa Biblia. Although ang physical copy sini siguro hindi ta na makita subong. But simpre kung ang original ara sa langit, kung sa kwan pati hindi tayo magkabalaka nga madula to kay atutuya sa gingarian sa Dios. So hindi kita madula. So that is why the law is immutable. Amo ba naman na pastor sa mga title ba sang duta? Ang aton nga copy na personal nga copy na contract pwede na madula. Pero may copy na to sa gobyerno, sa database nila. Nga hindi, amo tong pinaka-importante. When you transfer the lot property to of ownership sa iban, hindi ang imo title among kinanglanon. Ang kinanglanon, ato ang dito halin sa may register of deeds. Nga ipakapi mo to, true copy, kaga mo nang ihatag mo si BIR. Sa atong paya, ang kasuguan, ang tuna, ang sanctuary, ang tuna, ito sa langit. Ito sa langit. Oh, kakanang nakita, true copy. So mo na nga, bisan, amo nang gusto ni Satanas nga bungkagon, dulaon, ang foundation ba. Pero hindi niya na iya mabungkag-bungkag, kaya tigin siya mismo ganin, ang dula na to sa langit. What's the relationship about the Sabbath and the law? Sambal ka ni Pastor Rafi nga ang sentro sang kasuguan, ang Ten Commandments is the fourth commandment, the Sabbath. Yes. Pastor Chris. As Adventists, we always believe nga the Sabbath is in the heart of the law. Yep. Ara siya sa pinakatunga ba. In fact, ang dito sa sanctuary, even sa writing sa Ellen White, gindala siya sa palananahon. Pagkatapos ginpakita sa iya ang atong God's law, pagkatapos ang nakafocus dito sa ang gin-highlight dito sa ika-4. Kapat. So, ano ang buot bala silingon nga atong iban hindi importante. Ang Sabat na importante sa ano. Nagpahibalo lang to nga ang Sabbath is at the heart of the commandment. It does not mean nga ang atong iban hindi importante. Pero siya ang pinaara sa sinto ara kay pwede ka tawgon nga Kristohano di ka matawag Kristohano kung nagamurder ka. Maapektuhan ang imong image. Pero bisan anong adlaw ang imong ginabantayan, matawag ka gapon ng Christian. Kaya nga go ahead. Di ba ang kinalain sa ikapat sa iban nga mga nga kasuguan. So ginpakita ang tunga dito gin-highlight is because it is important labi na nga we are nearing to the end of time ba kay it has eschatological mga implications sa last days. Yeah. And I have another perspective nga highlighted ang ikapat kasugo. Kaya mo gina ang kontrast sang kaway. Ti gin-highlight gina iya labi na sa vision ni Mrs. White. Gin-highlight gina kay gahatag sa aton emphasis nga have to make this important because amo gini ang pinakakontra nga ginainitan sang kaway kag ang kaway sini nagalagot gid.
man, and that's it. Yep, Dokra. Sabbath and the law. Interconnected. Pero diri sa bugna kapitulo 14 wala diri ginhisgutan ang word nga Sabbath. Ang ginano lang diri is mga thematic, mga themes. For example, worship, no. So worship the true God. Paano nimo i-worship ang true God? So may mga theme nga makita ni Mudra. Number 1, ang tema sang creation. Paano nimo balaan ang true God? In a sense nga sa time sang Israelites nga importante gid ang pag-worship sa Sabbath tungod kay madamo nga mga Dios-Dios. Ang iban nga mga Dios-Dios mga tinuga. Now sa time ni Juan ipakita sa first angel's message ang i-worship nga tudto gid ang tinuga nga Dios. Amo na hindi gusto sa Satanas ini. Amo na kung tambal ni Pastor Gayda kontra ni sa Satanas because worshiping on the Sabbath, okay, which is in the heart of the law is a memorial of creation, memorial of redemption, okay, and a sign of loyalty, sumala pa sa itong leksyon, and then a symbol of rest in Jesus Christ. So, kung imo lang taon diri mga kauturan, no, ang pag-worship sa Sabbath, hindi lang siya tradition. Ang pag-worship sa Sabbath should have, an endless and immutable meaning in it, significance in it. And that is to remember our Creator. Yes. Mga kauturan, base hindi ko mangpan ang word nga immutable. Ang immutable is does not change. Wala pagliwat. Halin sa una karon. Unchangeable. Tub sa katapusan. Unchangeable. Wala nagkikita enough time. Pastor Chris, Mark of the Beast. Anong imo na talop? Anong mga punto din nga na talopang dan? Ining Mark of the Beast, Pastor Tomado, it is more on kung ano ang eschatology, anong eschatological implication kay madamo nga mga grupo sang Kristohanong subong. Gina-deny nila ining existence later on in the last days sang ginatawag nga 666 nga ginagawa Mark of the Beast. Myth lang kuno na sa mga Adventist. Kisa nagapamangkot ako kung ano ang kinalain sang 70 Baptist understanding sa Sabbath kag ang 70 Adventist na understanding sang Sabbath. Kay suno sang atong history dito kay Rachel Oxpresto nato na nahibaluan kung ano ang Sabbath, 70 Sabbath. Na-discoveryhan ko, Pastor, nga ang illegal understanding sang Sabbath sa 70 Baptist, correct day lang, sakto lang adlaw, no more no less. Pero ang aton understanding about the Sabbath, may eschatological, hindi lang correct day, kundi may eschatological implication nga wala, hindi nato makita sa mga 70 Baptist. Wala sa ilang understanding. Which is, in the last days, the world will be divided. Ang isa ka bahin, magbantay sang kasuguan sang Dios, sang sakto nga adlaw nga nagpawid sa Sabbath, may silyo sang Ginoo. Kag ang hindi mag-keep sang Sabbath in the last days, makabaton sang Mark of the Beast nga mo ang sign of false day of worship. Yeah. Okay, so amo na siya ang kita, ang understanding naton, ang Mark of the Beast something like eschatological ang application. May palabuton, may hindi lang kay just present. Hindi lang kay just simply knowing it, but living with it. And then waiting as well for future fulfillment. Yes, Doc Raf. So sa konteksto sa great controversy sa Revelation chapter 12, imo mabasa diri nga ang tao mapili someday kung ano gid ang tuod nga worship. Ang worship nga gihatag sa Dios o kung ang ginhimo lamang sang tao. And at the end, no, may ara ginatawag nga call to worship the Creator, and then to worship call to worship the beast. So mabalaan sa tao, mabalaan ta kung sino ang nagapanawag sa pagsimba sang beast. Mabalaan taman kung sino ang nagapanawag sa pagsimba sa Dios. Now, usually ang ginahimo ta is gina-identify ta gid ning beast kung sino ni, para mabalaan ta, para hindi ta malingla dira. Pero actually mga kauturan, ang pinaka the best is identify the right worship. Once you identify the right worship, tanan nga worship na pwede na siya mabilong sa false worship. Once ma-identify nimo ang correct worship kag true nga worship. Which is
the eschatological, pagambal eschatological, amo ina ang kinaiya sang iglesia nga describe diri sa Bugna kapitulo 12 bersikulo 17 nga pagalagson sining beast in the last days ang mga katawhan nga nagatuman sang kasuguan sang Dios. Kaya ti amo gina ang kontra ni Satanas, amo gina ang ginakon. Then mga kauturante wala na kita time. Ang damo pagitan ni ako na lang mga bayon si Pastor Chris sa aton Thursday and eventually direkta na lang ta sa imong last word, Pastor. Ang akong last words dire, Pastor, in connection sa Thursday, ang first angel's message, di ba, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come, so forth and so on. So, ang first angel, may tatlo ka theme. May judgment, may worship, kag ginhambal man dira ang creatorship sang Ginoo. Kag all these themes, mag-push sa tagsa-tagsa to keep the Sabbath. Okay? Sa judgment, ginakuan kita nga mag-keep sa Sabbath. Sa worship, ginasugo kita mag-keep sa Sabbath. About creation. Sa creatorship sa Ginoo, ginasugo kita nga mag-keep sa Sabbath. So, everything is about Sabbath. Pointing about the Sabbath. So, muna nga, di natin mablame ang Ginoo nga gin-highlight niya dito ang ano sa sanctuary is because the significance of the Sabbath kag relevancy of the Sabbath sa end time. Amen. Yes, Doc Rap. So, ang three angels message is a call for allegiance. Kung sino gid sining ulahing mga adlaw dapig ang tao sa grupo ni Satanas o kung sa grupo sang Ginoo, no? Kag again ang pagkip sang kasuguan, last word naman no, ang pagkip sang kasuguan, binagid sang adlaw nga nagpahuway nga amo ang sentro sang kasuguan, tema sang kasuguan, nga mo ang pagtawag sa tinuod nga worship is not legalistic, but rather it is based on love. No, balikon ko ang atong tema, love is the foundation of God's government. Aton ini ginahimo mga kauturan, nagapili kita sang insakto nga adlaw nga nagpahuway, nagasunod kita sang kasuguan, nagasimba kita sa tuod-tuod nga pagsimba sang adlaw nga may meaning, nga mo ang pag-remember sa atong creator kag redeemer. Pero aton ini ginahimo base sa gugma naton dito sa Dios. Amo na nga ang gugma naton sa Dios, amo gid ni ang ginapalas-ay sang yawa. Ginatry niya bungkag, kay once mabungkag ining atong gugma sa Dios, sigurado bungkag ang tanan, kaya mo ini ang foundation sa aton pag-alaga dira sa iya. And that's correct mga kauturan. Salamat gid sa inyo mga pastors kanami mga kauturan sa aton discussion. I hope nga we have taken something. Lang gid isa mga kauturan. Akon balikon ang ilang ipangambal. A day will come that we will be choosing the right kind of worship and the object of worship. Kabay pa, nga hindi kita masala because we had been told, we have been reminded since and again until today. Ang Diyos magapakamay. Before si Pastor Chris magapangamuyo mga kauturan, again, aton ini pasalamatan naton mga sponsor, Iboy and Jessica Malabanan, Ido and Femidon Bandes, Ma'am Marlobel Herota Lurin, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Alex Pehedero and Ma'am Gina Pehedero Ilumar, Maanili Trino Perdido and Jimmy Trino, Doctors Norman Norbin Hebieso and Ma'am Rosalina Hebieso, Myla and Johan Susana, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, John Juligi and Goldie Juligi, Jet and Susan Caro, ang mga doctors Erwin and Rhoda Hardenico, and Mark and Merrill Mendoza. Yes, Pastor Chris. Magapangamuyo kita. Amay nga langit nun, tagya samon hulam kag bilidhon nga mga kabuhi. Salamat Ginoo sa leksyon nga mo natunan. Kagabay pa o Dios, kami tanan maaman sa pagpili sang insakto kung sino ang mga simbahon, anong adlaw kanamong simbahon.
kag nga asimbahon ka namon. Salamat Ginoo sa pagtuytoy sang balang espiritu sa tagsa sa amin. Sa pangalan ni Kristo Jesus nga among manuluwas. Amen.